Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! May sa Action Night Patrol magasalod sa dili gilamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. My God, I hate drugs. Aksyon Night Patrol! Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga ng Tagpalamati, region-wide mga palangga kita sa nabilin isa ka oras. 19 minutos karon nga adlaw Miyerkules, petsa 14 Despiras sang Mother's Day because tomorrow is payday. Miyerkules naman nga edisyon sa inyo sining nga palatunturan sa irandang liwat naman naton nga mangin kabuilog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga mga correspondent. Sa liwat na Manila sining nga padulong sa pinaka-ulihi. Labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry. Aton sining kapulisan, Central Southern, kag Northern Negros. Of course, ang atong sinimata kadurungan oras sa kagabiyon ng atong sininga Patrol 2, Crosswind Patrol, kaina pa nagalambiyong sa pila kabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat gabantayan, ato naman liwat gahimulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabiyon. Sa nanuman nga mga eventualities from where the action is. Miyerkules, edisyon, puilog nato na puwersa ni Aksyon, Denaboso. Back to back sa aton nga piloto was Konomay, Aria Langkon Mais. Importante Waila Malaysia Aksyon Papang Nixon Tahom.
Ang ato mga pagbantay sa mga updates sa balita nasyonal, international, monitoring center sa Aksyon Radyo Bacolod. Builog nato ng puwersa ni Aksyon ang Defensor. Updal mo kita sa ato sining nga mga technical partner. Studio A Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT Expert Action JM Baikin. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Syudad Sang Bago. Puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinilagad ang Kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Update ninyo ako sa labilin isa ka oras, 16 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa gihapon ang Bacolod kag pila ka bahin sang aton sining Banwa kag syudad sa kabugusan nga probinsya sang Negros Occidental kun kaisa makaulo eksperyensya sang magulugal umon nga panahon, maulo-ulanon nga tiyempo sa iban mga bahin sang aton sining probinsya sa Panay. Dala ina sang low pressure area or bagyo. Ano sang bagyo kaya lipat kuaw. Actually, hana na siya nga magpagawa sa kwan, magpagawa sa Philippine Area of Responsibility. Ang forecast sa pag-asa, basi sa Biyernes, manuguwa na siya. Bagyo Ophil. O si Bagyo Ophil, hana na nga maggawa sa Philippine Area of Responsibility. Ang forecast sa pag-asa, kung magsigi-sige kang direksyon niya mo ng gyapon, posible sa Biyernes, magwa na si Bagyo Ophil. Pero ang hangin habagat, amo ni ang ginatagaan niya puwersa para nga makaangkon kita sang maulanon nga panahon diri sa Western Visayas. Particularmente sa probinsya sang Negros Occidental. Extra lang ang paghalong ha. Hindi na mapaktan permi ang lakas ng panahon on and off ang dalagan sang ulan. Subong nga gabi may pagsapol sa National Interagency Task Force ang aton nga presidente ano man nga mga development kag update kung may mga significant nga mga information ginabantayan ni Aksyon ang Defensor. Ang aton silingan News Center ining liwat kapag sapon ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga miyembro sang National Interagency Task Force hasto sa dalaga na sang COVID-19 diri sa pungsod sang Pilipinas. Ang una nga bahin sa aton sining nga pagpangalag ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Santon Plus Herbal Capsule. Saan ang aksyon? Naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon radyo. Aksyon radyo. Ini mga po
may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Hindi mga kabayan sa ato sa nga pagpakalag. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 9:51 na. Antes observation report sa ato sa nga Patrol 2, mga report gikan sa ato sa correspondent. Liwat naton ginapahanomdo mga aton sininga SAP sa Aksyon Radyo Bacolod. Sulit ang papremyo Aksyon Radyo Bacolod. Ang tanan ti gusto gid makabaton bisan pila lang. Yung Aksyon Radyo ya managtag 500 pesos nga cash. Ayuda niya sa Aksyon Radyo sa beer months. Kung may special amelioration program ang gobyerno, ang Aksyon Radyo Bacolod may ara man SAP. Dali kang meaning sang SAP ya, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Unique, no? Diba si ikaw, isa sa mga daog sining 500 pesos nga cash, nga iga panagtag sa Aksyon Radyo, kada adlaw. Simple mo lang imuon mos ni. Mati ka man lang sa Aksyon Radyo. Ay sigurado, sulit gid ang imo premyo. Maka-intra Bacolod lang anay ha. Kaya na estudyoan pa namon pag pangitaan pa budget sang Aksyon Radyo Bacolod na maka-join man ang bilog nga Negros, ang aton nga mga banwa kag syudad outside Bacolod, maka-intra man sa aton sini nga promo SAP sa Aksyon Radyo Bacolod. For the meantime, para lang anay ni sa mga pumuluyo tagpalamati sa Aksyon Radyo sa syudad sang Bacolod. Gamit ang inyo sining transistor radio 684 kilohertz, basilipat ka mo ha. Amo na ang lilisuan sang Aksyon Radyo 684 kilohertz. Actually nagsugod na ini ang aton nga sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod o kon SAP. Nagsugod na ini karong adlaw Oktubre 14. So subong nagsugod na ang aton promo, subong nagabato ng Aksyon Radyo Bacolod sa inyo sini nga mga entries. Pagi sa ano? Pagi sa text. Ilang lang di may cellphone ka, kaway ka cellphone, hindi ka intra. So para ka-intra ka, anong himuon mo, anong i-text mo,
Ano ang numero nga i-text mo para maka-entra ka di sa Aksyon Radyo? Are, pa ballpen, kwa papel. Lista ha, para hindi ka malipat. 0963-2198-066. Lahina na basa ko sa numero ha. Lista ha, liwat. Hindi ka malipat. 0963-2198-066. Sa sina nga numero nga ginhatag ko sa inyo bag-o lang gid, dira nyo i-text ang inyo ngalan, edad, address, kag ang importante inyo contact number. Iwaton ko ha, ngalan, edad, address, kag contact number. So kumplituhon nyo gid ang detalye nga ginapangayo namon, agod ma-validate namon ang imo entry. Kung insulat mo lang ngalan mo, kulang edad, address ka contact number, patay kang bata ka, di na pwede. Isa lang da sa apat, naging mention namon nga dapat isulaton sa sina nga numero, ang inyo pangalan, edad, address, contact number, invalid na dayon, hindi ka mo pwede ka-entra dayon na da. Kailangan kumplituhon nyo gid ngalan, edad, address, kag contact number. Kumplituhon nyo gid na, kag ang inyo nga himuon, simple lang. Makatrabaho, makobra, makamuni kung narak mo sulod balay. Matila ka mo sa mga programa sa Aksyon Radyo Bacolod. Amo na kasimple ang himuon nyo. So, ang pabangkot, paano nyo mabalaan nga nagdaog ka mo? Paano mabalaan nga nagdaog ka mo sa aton sila nga promo? Ang amon himuon, kada adlaw, magarapol kami sa mga winners on air diri sa Aksyon Radyo Bacolod. But silingon ang aton raffle draw on air na ya ha. Kung sino man ang winner, on air mo na namon lawagon diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Amon himuon, matawag ang Aksyon Radyo Bacolod sa numero nga ginbutang mo sa pagpadala sang entry. Kag siguruhon nga nagapamati ka sa programa sa Aksyon Radyo Bacolod. Nga aman. Kung magtawag kami na karon ka sa sumamatihan mo kundi Paul. Kay may ipamangkot kami dahil na sa imo, sunod mo. So kadanglan i-alert nyo permi ang iyong cellphone. Kaya nga sa 3 ka beses na mon magtawag sa imo numero, kakasabat, mabunot kami liwat sang another winner. Okay? Kilalan pag-ring sa cellphone mo, sabtur mo dayon. Kay 1, 2, 3 katawag na mo, di ka mo kasabat, automatic isla na mo na tawag kami sa iba naman nga number. So kitanglan alert giga mo, bantayan gid permi ang cellphone nyo. Pagbantayan nyo man kung ano ang programa, sina nga oras, kag kilalahon mo gid ang anchorman o con reporter. Kung anong oras kami nagtawag sa amon nga news and public affairs, may mga question kami dila nga simple lang kag hapos sabton. Kung di mo na masabat, masaylo lang kami sa another naman nga winner nato. So ang inyo premyo, hindi ka mo magkabalaka kay hindi na ka mo diya magkadto pa sa Aksyon Radyo. Kaya sa gihapon kina-practice sa tawag nga social distancing. So hindi na ka mo magkadto di. Automatic pagdaog nyo, hindi na ka mo magkadto di kay kamiya sa Aksyon Radyo, ang imo daog nga 500 pesos ipadala na mo nina sa remittance center. Claim nyo ang premyo, isa ka adlaw, matapos malawagan, kag ma-confirm ang imo entry. Okay? Amo na kahapos sang aton nga promo. In short, magasugod sa pagpanagtag, sang ayuda, ng Aksyon Radyo Bacolod sa Oktobre 19, Lunes ng adlaw. Ayos?
Banyo, amo lang na kapos dagon ang 500 pesos sa aton promo SAP sa Aksyon Radyo Bacolod temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ano pagid? Ariwa, damo ya promo ng Aksyon Radyo ya. Hindi ka damo kwartang Aksyon Radyo. Kung may ara sa Aksyon Radyo, may ari pagid ang Aksyon Radyo. 4 piece. Ha? 4 piece. Pagbulig sa pagtuon, paghatag, sang paglao. Yan, amo ng kwan ang ubot siligon sang 4 piece sang Aksyon Radyo Bacolod. Kung may 4 piece ang gobyerno, kung may SAP ang gobyerno, ang Aksyon Radyo may araman. Aksyon Radyo 4 piece. Kaya kati ang mini sang amo nga 4 piece, pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglao. Ang makaintran diya mga estudyante. Ang tagsa ka mga estudyante, kabalo kung may aragid pinasahi nga istorya mo. Ang makatalandog balatsagon bla. Pag makahatag sang leksyon, of course. Tungod sining COVID-19 nga pandemic, di man malipod sa aton nga mga pumuluyo, na apektado ang pagtuon sa aton nga mga kabataan. Sa tinutuyo nga makatuon kag makatapos sa pag-eskwela, madamo ang nagatinguha sa piyak sang mga kabudlayan nga ila ginatubang. Sa subong, damo ang nagakinanglan sang ginatawag nga gadgets. Agod nga makapartisipar sa ginatawag nga online classes. So, kinanglan nila di cellphone, kinanglan nila diri gadget katulad sang tablet. So, ang Aksyon Radyo Bacolod nagapangita sang siyam ka mga deserving students nga kinahanglan sang cellphone o kung tablet sa ila pagtuon or gamito nila in short sa ila sini nga pag-eskwela. So, ang imo-himuon, estudyante ka, elementary, high school o kung college, ipadala lang ang imo istorya sa official Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Pwede ka man maka-rekomendar sa imo kakilala nga lubos nga nagakinanglan sang bulig. So, ang maka-intra sa rasiling tana, mga estudyante nandiri sa elementary, secondary, tub-tub sa college level, nga na-enroll na sini nga tuig 2020-2021. Kag kinanglan pumuluyo siya sang Negros Occidental o kon syudad sang Bacolod. Pumuluyo siya sa probinsya sang Negros Occidental, kalakip na ang taga Bacolod City. Mga estudyante nga wala sang cellphone o kon tablet nga ginagamit sa pagtuon, muna pwede ka intra di. Kung may tablet ka na may laptop ka da, may arak na cellphone, ihatag ta rin lang sa nagakinanglan. Mga estudyante nga may pinasahi ba lang istorya, sa tawag nga paghimakas para makatapos ang iyong pag-eskwela, muna ang dapat mag-intra di. So pamangkot, paano ka mag-intra? Kung estudyante ka, una, i-like mo kag i-follow ang official Facebook page sa Aksyon Radyo kag i-share ang ini nga post. Sa sa pamagi maka-intra ka no pagid. Ipadala ang imo istorya sa official Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod, kalakip ang imo litrato kag butangan sang subject title ERB for Peace. Aminin na sang ERB, Aksyon Radyo Bacolod. Tapos lipot lang namo na
ERB for peace. Amo na ang butangan mo sang title ang subject mo. ERB for peace. Dalon mo na lang ang imo mensahe sa mga masunod. So in other words, ilakip mo man sa imo sila mensahe ang mga masunod. Ngalan nimo, edad, address, contact number mo, importante man na. Ang imo grade, year, level, kag eskwelahan, kung sa diin ka na-enroll nga estudyante. Tapos, isa-isay mong istorya mo ipatag mo kung nga deserving ka nga makabaton sang ginatawag nga gadget katulad sang cellphone o kon tablet. Ang istorya ang dapat isulat mo gid sa tawag nga Word document. Ano namon pilion ang mga winners? Simple lang, Action Radio Bacolod ang magapili sang tag-5 ka mga finalist sa kada educational level, be it elementary, secondary, o tertiary. Ang mga istorya sang sini nga mga benepisyaryo ang pagabasahon namon sa amon programa This is My Life. Babatian 1:15, tubtob alas 3 ng hapon. Lunes, tubtob Sabado. 3 ka mga benepisyaryo sa kada educational level, elementary, secondary, kag tertiary, ang makabaton sang cellphone o kon tablet. Ang nabiling nga mga finalist ang magabaton naman sang 500 pesos worth sang load. Personal ina nga idulong sang Action Radio Bacolod ang inyo padya sa tanan nga mga winners. Baw tawhipes pulis. Sino ang makapadala sang entry? O saan o ka makapadala sa imo sila nga entry? Karang ka makapadala sa imo sila nga istorya o kon entry, sumugod Oktobre 12 hasta lang sa Oktobre 19. Mamangkot, san o kag paano mahibaluan ang resulta? I-anunsyo namon, lawago namon ang winner sa Oktobre 26 sa Lunes. Ang mga winner ang ipalayag sa mga programa News and Public Affairs Program sang Action Radio Bacolod. Kag inyo man mabasahan sa amon official Facebook page sang Action Radio Bacolod. Ano pa ginaulat nyo? Intra na. More winner or more entries, more chances to win. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos! Ayos! Mga kabidara kay Inday Nimya Piadotsi. Wow, nagapaurok-urok si Inday Nimya Piadotsi. So, panguluyagan pa niya nga akong t-shirt. Diba? Kanami isang color sa t-shirt mo kagawad. Salamat yung kay Inday Nimya Piadotsi da. Sa mga Piadotsi family da sa Kasya, paano ko'y may gabigid? Kay Mr. and Mrs. Lito, kag Beth Tagalog and family, ara na. Check attendance na sila. Sila ni Toto Pritz Dichoso Hilado, kag ni Mr. and Mrs. Jodette Calves Pamposa. Ara na sila. Si Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. Araman ka pa urok-urok mo no. Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. sa Purok Santol, tira sa Barangay Mandalaga.
Ayos! Sige, i-check tayo nga ito sa nga patrol to, ang ito sa nga crosswind patrol. Kamusta ko na yung paglibot-libot ni Action Eden Thea Abuso sa iya sini nga Miyerkules na paglibot-libot sa syudad sang Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Gina-activate ang ato linya kay Action Eden Thea Abuso. Doon kasabat si Tia, oh. Alert bla Tia, rin mo Tia nga, amo na yung lawa ko di. Tia Abuso, where are you now? Amo na to kinang post mo kinakado kagwapa si mo. Ha? Action Eden Thea Abuso. Ugta sa si GM kay Tia, oh. Ay, ano na siya kasabat ka ginatawagan sa cellphone niya daw. Ay siya kasabat, oh. Last call. Action Eden Thea Abuso. Where are you now? Calling. Nagkalayo. Basi ara sa sakwan sa Negros Oriental. Ano tawag ni Action Oliver siya daw. Why gid garing cellphone niya. Ito siya kasabat. Oh, Papang Nixon Tahom. Liyog ko pabalo kay Action Eden Thea Abuso. Ara na siya. Action Eden. Anong katabo ni sa kalibutan? Doari po sa doon naglayo tayo sa kabiyak na. Jupiter kung sa Mars. Do layo giguro doari guro sa Saturn ni. Kedo tingnan mo nagalawag si Action Eric. Dula pa yung nagahuni ang cellphone. Basta maglawag ka na ganun. Nagatawag na si Libersi mo. Dito, datubuan ka na bulaho si Libersi. Si GM Biking nga kuriit man yun na siya di siya kakadto yan man gubay din na sanay kaya basta ko nagkapag lipstick pagka mamulmos blaw ay kalain na mo na chimpo magsabat dumakigan ka kaniya nila kami tulog ka galing-galing buto di sa subat sa Bacolod ka namin isang hangin katawkay December na gid. No, hamak mo, pati si Sir Armando Cabiles, so nag-chat sa ako, hambali diin ka, kay ginatawag ka. Ay na ano. Kaya kita mo, listener, taga-bulig pa panawag si mo. Oo, gani, hambali, wala ka kuno gasabat din, ginatawag ka. Grabe ba? Grabe, mo na gawa panawag ito sa action mo, nagbate. Oo, una pa nakabati ning taga-Canada. Canada, oo. Oo, Sir Armando Cabiles. Amo na basta concern mo ng Maninoy mo si mo eh. Oo, kaya maludo ba, basi ang ihada ko makigan ko no? Basi ihada ko na lumos na to. Kala, nag-practice na gani kanta tani, isang ang lamig ng simoy ng hangin po. Ang ending, sige, kalawag na Action Eden Abuso. Dula, po dial, Section Oliver. Then di amo haw. Nalabugay ako. Do may kuan haw, may sabit haw. Dami nagasabit Oo, sige lang pabay ilang na sila. Importante buhi kaya. Yes. Kagati ka nami Action Eric sa kung ari magwa ka di bala. Ka nami isang hangin. Nami itani mo kung wala bala sang liquor ban. Bukas ang mga ilimnan. Yes. Wala sang curfew. Yes. Storya ka sa amigo mo sa mo nga tiyempo inom-inom ka mo Action na Eric. Bodo matawhay gitani isang aton nga panahon galing kay ti subong daan ano na lang 72 days to go before Christmas. Pero isa na lang katulog Action Eric, Mother's Day na. Sa gani buwas. Oo. 72 days before Christmas, 79 days before New Year.
Oo, one night to go before Mother's Day. Correct. Pero Oo, iba niya, pero ang bansin iba, na. pero ang iba niya, advance. Advance Kag na. nakabaton na sa mga adlaw. That's why buwas nga naman, hulap naman liwat sang 30. Yes. Pagka buwas gamba lang iba niya, po kadugay pa sang sweldo ba? Gani. Ang bagay sang kilala ko, di ba? Nakadugay pa sang sweldo, liwat ba? Dasal naman eh, tapos bulan naman na ya. Gani, do kalayo pa tayo, sweldo, no, liwat, no? Gani, no? Kasi buwas 15 pa lang mo. 15 Galing pa lang, kay boss. ti tsaktuhan, nga mo na balang hambal sa ibang action, Eric. Kung remedyo general ang imo trabaho. Yes. Pag-abot ng sweldo, rolling-rolling lang. Kasi ang pag-abot sweldo mo, bayad mo naman utang. Na. Sige, wala ka na sang sweldo, Correct. pangutang ka naman, pag-abot ng sweldo, Oh, bayad ka naman. correct. Importante, nagabayad ka. Kay base, makahalit ka to sa imo ginutangan, ng balon mo nga, ay, sorry, hindi ko kabayad. Oh. Malibog tong ulo sang isa. Mayo lang Laban tani mo. kung dako ang Tianggi, ha? Pares na bala kay Sir Asher, da? Oo. Dako Tianggi, sige, pwede ka lang kapangutang. Sunday isa ka to, hindi ka bayad, ya. Sa di na. Uy. Imutang ta. Oo, Sa sir, di na? dira dito sa may barangay 1, no? Barangay 1. Barangay 3, gali, nagtala mo tayo man. Barangay 3. Oo, si Sir Asher, da. Nagapamati, gina sa nag-iili sa daan sa akong gina. Oy, partner na ni Kwan, ni Papang. Oo, partner yun na. Tay pinaglili sa sakon, gina. Balya, ma'am, kung mangutang ka gani, Mm. pautangon ta ka, basta 1 year to pay. Wala interest, ya. Wow, why interest? Grabe mo, oo. Wow, dumayang manang utang, manang Kita ka lang utang niya, na. kita, i-action Eric, isang amo na ikamayong taging pusoon. Basi may plano sa magmaninoy man. Ate, ho, hanggang pangaluyagan, tara sa nga magmaninoy naman. Diba, si, Ilugat tara sa listahan mo naman na. Oo, kahit mga dilapan. Mayo na nga mga maninoy yun, katiga pa utang niya, isa sa kategory hindi ka bayad, basta wala pa na interest, hindi ka pa na. Perfect. Tagaan niya ka pa na sa mga dilatay. Ito kay dako, ito yung Tianggi mo. Na. Amo gina importante da. Ilim nun, pwede ka utang siya na. Ate, pwede, gede. Wala gede interest eh. Action na, Beer, Eric. mga beer mo na sa baligya, beer. Oo ice ga cold pa na iya. Ate- One call away ay ano ka na ni Sir Asher ya. Kwanta ano nga na, pangabayon ta si Kontratahon. Papang Nixon kung dauhawon ta. Aha, amo gidya Tiki, ano lang na muna malili yan lang na dahil si Ugsaran. Sir Asher, si Action Eric ko no Oh, Hindi na dayon. Matik. Matik na yun dayon. Sindihan na yun ni Sir Asher ya. Yes. Sa luyag da mag-utang. Kadto lang ka mo sa barangay. Alam ka sa kaya, sir na bato sa radyo nga pwede ko na utang di. Naglay. 1 year to pay, no interest. No, mambal guro si Sir Asher nga mayo po wala na kung siya doon halita niya ko. Nalita niya ko. Pero ate, importante, avid listener gina Action Eric sa Yes. Action Radio from sign on To sign to off. sign off. Yes. Gidaya, kahit siya lang da subong daan sa ila. Upo di gidi ang Action Radio. Good. Nga para makompleto ang iya sining adlaw. Salamat gid kay Sir Asher kag sa aton sining nga mga iba na nga tagpalamati sa Barangay 3 kabalo ka. Ang pro-president nila si Papang Nixon mo. Sila nga ni Raymond Alarco sa kadyo. Ito, may naglautangan, birig da. Ha? May kung utangan, bir sila ni Raymond Alarco sa kadyo junior. True. Te, alam mo gid Sir Asher, i-preparar ta mga beer mo kay sigurado toltolon kag gid sa mga tao. Toltolon gid sa aton yung mga Wow! Ari naman nag-represent naman ng isa ko kamaninoy ho. Nag-chat ho si Sir Romo Pasaporte. Habi yung mautang man ko na ihada. Wow! Ihada. Yan ako. Grabe, matik ba? Matik ba na mo nagigakwan sa ako? Damo nagapatin sa imo Oo, damo nagigakabig sa akong ihada ko nila. Di tagay ko dami maninoy sa isa mo na kasingsing. Abansi, abi bang pang Disyembre O gani man, kido ka lelayo. Sa nga na Gani? Oo, kay hambal ni ari i-greet ko giniya, hambal ni Sir Armando Cabiles. Basi malipat ka i-greet mo gid si Manang niya kuno. Abelinda Carrera kag si Manong itong Carrera. Kay siya na balang akon bagman. Kanlan. Well, pili bagman si Tremando Oo, sa akon nga maninay naman ni kay Manang yakuno mo. Maninay Abelinda Carrera kag kay Maninoy itong Carrera. Good evening Grabe to all ba? of you. Grabe ba? Grabe na lang Tanay
O kabalo ni kung sa bunyag, kung ni sila igin maninoy, kag maninay ni, kung Sa sa, kasal. after 5 years nga sa kasal ko pa. Si maninoy to sa Piak Isla, gagawa na da. Gano? Yung message na da. Way pa. Away pa, di Wala pa. ba sinauli-uli lang si maninoy. Basta ka pangita pa to sa isang lilitsyonon to. Base tulugan. Basta nasulugan. Pero importante, importante rin panabor tayo tanan. Naman na tirada. Amo na lang Mayo, Action Eric. Pero kung imagine mo, Action Eric, no, October 14 na subong, lapit na lang, November na dahil, tapos Disyembre na, tapos Tuod, 2021 na. Tuod. Kadasig lang yun sang tiyempo. Pero kay ina, Action Eric, nakita ta may iba naman balakag. May nahibaluan ta, may mga pamilya na, Oo. nga naga-still istoryahanay na nga nagamat-amat naman kadto sa ilang ang mga himata nga nagtaliwa na bala kay knowing Oo. nga sirado ang mga cementerio, Action Eric, from October. Ang iban depende sa mga LGU, no? Ang iban nagpalayag sila nga sirado sila October 31 to November 3. So ang iban ang nagdesisyon na nga magbisita na as early as now sa ila sini nga mga himata. Ang iba nagadesisyon nga ti after November 3 na lang sila magabisita kay ti kultura sang Pinoy ginata ni Action Eric mo. Gani. Yan, October 31, November 1, November 2. Ara ginaiya sa mga cementerio, Action Eric, ang iban gani kung ara sa mga private nga mga cemetery naga-spend pa na da sang oras upod sang nagtaliwa nila nga mga himata galing kay subong bangod nga may COVID-19 pandemic ti pulo pa iway lang danay sa pag-upod-upod or pagbanding-banding manda sa mga sementeryo. Correct. Galing kay ti amo na subong, Action Eric, dun amo na ning new normal nga ginatawag. Madamo naman sang mga events naton nga sa Pinoy Abe, mga kapistahan, kag kung ano daw naanaran ta, Action Eric, ng mga mga events bala sa pamilya, kultura sang Pinoy. Napaiway na bangod sa sining nagapadayon nga COVID-19 pandemic, Action Eric, no. Ang iban gani subong naga-come up na yan sang mga kumbaga meet halfway bala, Action Eric, nga hindi lang yun madula man sa Pinoy ang pagpatigayan sa mga events pares na kung may kasal. Pasalamat ang bride kag groom kay 50% lang ang ila maimbitahan. Kaya ang iban, may ara ko kilala, Action Eric, nga nagpakasal sila. Ara lang sa ila kasal, syempre ila ginikanan, kag may witness lang. Kag ang ila sining nga mga bisita nga una gin tagaan sang invitation before pa natabo ang COVID-19 pandemic, naka-attend man galing kay virtual lang. Nagakaon sila nga newlyweds sa reception. Ang ila sining nga mga tumalambong nagatanaw lang. Do hambal nila do ati do nakatipid-tipid ng tagamay, no. Pero sa bagay, di man importante, Action Eric, kung ginang imo heart bala nga mag-attend sa union sang couple na malipay ka naman nga makita mo lang sila. Ay kalaway man nga mabay maten ko kasal kay para mamantikaan tong bibig ko. Do kalaway man karon or ma-attend ko to kasal kay makanta ko dahil balutin mo ako. May dala kaya mga plastic kag taperuso. Kalay. Balutin mo ako, ha? Oo, mabaka din ba may pasta na ni Panyaga, boss. Balutin mo ako ng hiwaga. Ang mga Action Eric, ang mga mga characters sang Pinoy pero positive na nga pagtanaw man sang iban nga tawo, Action Eric, no. Pero may ara man nga kisa hindi yun lang pag usaran nga bilogin nga tiil lechon ng dalon niyo. Tunga-tunga lang, hap-hap lang. Tunga-tunga lang, hindi gani nga kung mag-asawa ka mo, matamahalo mo lang sa asawa mo to sa tunga, tapos ang asawa mo tindog ka naman ang bana naman ang piyak naman tiil. Kasi niya makabala ng mga tao. Para-paraan lang, Action Eric. Mataswaya mo na ganihambal nila. Kung mag-birthday ka or magpakasal ka, siguraduhon mo gid na butak ka 50 katao. 50 lang ang invitation mo.
understood na i-times 2 mo na. Kaya syempre, itagaan mo sang invitation, may dalagi na iya. Okay. Oo. Tiyan mo ginayadaan sa Pinoy. Kaya para sadya-sadya bala nga tawag Action Eric. Kaya na, ginayadaan. Nga, typical nga celebration sang Pinoy nga damo gid Action Eric mo. Miskan gani sa inyo lang pamilya, di ba? Kasadya kung damo kamo nga magtililipon. So, Correct. tiyan mo nang ginakahidlawan gid sang tanan Action Eric. Oo. Kaya gina-look forward nga mag-December at least somehow huluhalog-halog pagidbe ang quarantine status natin subong may 50% pa nga capacity Action Eric mo gina-observe. Kagati bangod man nga nagapadaya ng COVID-19 pandemic nga pagtaas pagid sang mga kaso. That's why nga we understand man sa mga ginapatuman sang aton kini nga mga health authorities. Naanara na sooner or later mas maanad na gini Action Eric ang tao kay subong gani. Yung tayo naman ang mga nagapasaway nga wala nagasuksok sang face mask. Actually, ang iban nga nagakadakpan may face mask galing ara lang sa ila sagaang. Subong niya do wala ka nagipakita subong tawo nga wala naga-face mask kay kung wala ka face mask gani tulokon ka sang tanan so do kalain man. Akagang aton sining mga Action Eric hindi naman sa ginatawag na social distancing. That's why nga kung makita gani nila nga sa isa ka lugar abi damo tawo. Mambalagan nga ako na lang danay do sulo sobra ra to hindi na ako magdugang linya. Kaya base nga breach of protocol kami karon nagasululubra na kami disang linya. May ara pa man pagkabuas nga adlaw pagsunod sunod nga mga inoras. Basta mo lang na importante pabilin gid ang social distancing. Pero diri sa palibot sa syudad sa Bacolod Action Eric 10:25 na curfew hour na kaga hasta ini alas 4 karon sa kagahon kabay pa nga ti kalabanan Action Eric no nagliligad gali nga mga aksidente bala sa dalanon do beyond curfew hours na. That's why nga ti nang amo pag inisubong ang isa sa mga motivation man sang aton kapulisan nga mas idon pagid ang paglibot sa palibot sa syudad kay ti damo naga-question sa mga especially mga nakaintindi kag mga nakapatod na gid bala Action Eric nga alas 10 curfew na yung puli na gid dapat. Why is it nga may mga aksidente sa dalanon nga beyond na sang curfew hours? Butsilingon may ara gyapon duha lang na Butsilingon may ara sa gyapon sa nagapasaway kag kulang ang effort sinisang aton nga mga kapulisan. Pero we understand naman nga aminado man to gani nagligad si Colonel Placido nga gamay or nubo gidya ang authorized strength sang kapulisan diri sa BCPO ikumparar sa dapat nga percentage Action Eric no nga dapat may ari di kapulisan sa whole of Bacolod City nga isa ka highly urbanized city hamak mo 43 to 46% lang ang aton kapulisan wala gani kalambot to nga ura kalabaw to nga kag tidugang pagid subong nga may mga quarantine facilities pa nga ginabantayan na aton kapulisan. Kag syempre hindi man mabayaan ang aton nga mga police stations. That's why nga ti ginabaki-baki na lang na sila para man mapatuman ang tanan nga mga city ordinances man diribe sa syudad sang Bacolod. Without man sang kooperasyon sang aton sini nga mga ka-aksyon sa aton pumuluyo, hindi magyapon mangin madinalagon ang mga ginapatuman kag luyag sang aton sini nga mga officials Action Eric na dapat magbuligay kita tanan kag mag-insendihan na hindi sila nga ay wala ding mga kapulisan inom-inom ko danay o kun hindi ko danay mag face mask o kun alas 10 na wala man di may naglabay nga kapulisan ti matambay-tambay lang ko danay. Dapat tagsa ka mga pumuluyo insindiho na lang gid kag itapak gid permi sa paminsaron nga dapat maghalong kita tanan kay hindi lang ni benepisyo para sa imo kumplingon hindi mo kaya pagpaminsaron Action Eric no nga halit di bala o kon hasol ini sa aton tanan kay mas hasol kon mag-positive ka dira sa COVID-19 kag dalon ka dito ay sa quarantine facility hindi ka makatamwa sa inyo balay hindi mo paupod ang imo pamilya so amo nang hambalbala nila nga prevention is better than cure. Perfect. Amo na siya Action Eric. Kay mayo lang ni gani yung mga ido-is dalan. Miskan wala sila face mask ati. Immune naman ni sila ni sa
sa higadala ni Correct. galing kay tikis aming mga pasaway lang bala. Ang iban nga ni ang mga IPM personnel naton gali Action Eric nagapangabay nga ang iban gali nga magbutang sang basura nila nga hulat bala kolektahon pagkabuas aga surusang at man gamay kahit ikaw ibutang lang sigad sang dalan sigurado pagkaaga gali tagit kay ti naga party may makalabay gani nga hupog nga ido di mo kaya ang basura malaptaw naman sa dalan. Tingato naman yung mga street cleaners, ang ayawan, nagabugtaw, pulaw-bugtaw man, ang iban, may naga-duty graveyard shift, kagahon, kag may ara man, aga pa, nagabugtaw man para mapa-maintain lang ang katinlo sa palibot sa syudad sang Bacolod, Action Eric. So far, wala naman sa mga depasahero nga salakyan nga nagabiyahe kahit knowing nga wala naman sirado naman ang mga establishment o commercial subong ang mga BPO companies may ara man yung tagsa nila ka mga services may ara man sa mga pribado nga salakyan nga mga naga amat-amat naman siya Eric no biyahe hopefully papauli na ni sila kag tumanon gid ang mga health protocols kag proper measures city ordinances nga ginapatuman diri sa syudad para likaw ang disgrasya kagina gali siya Eric nag-ulan-ulan sini nga hapon pero subong do makanay-kanay ang panahon ang tiyempo pero wala kita kabalo kung saan o naman or magdala naman sang ulan ining tropical depression Ophel nga yara karon niya sa vicinity sang Marinduque kag natala na nga maglandfall man didto sa Romblon. Sa ato nga mga ka-aksyon dapat halong-halong lang gid permi kay wala labot ng COVID-19 pandemic may ara man kita sang iban pa nga mga mga may bagyo man tang Eric na pangatubang may iban man nga mga sakit nga naga-exist na daan diri sa aton palibot. So dapat halungan gid ang ikayang lawas kag tamdon gid ang isa kag isa. Yes. Batayan ka na ng Erica ang detalye man sa mga natipo naton nga balita pagbalik report sang patrol. Observation report sang patrol, Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Action Radio Naboso Doriabet live report sa Patrol 2. Balikan na lang sa Action Radio Naboso sa iya sinidugang mga aksyon balita. Ga-enjoy ka na kayo man si Madam Ibonibot Serba sang Germany kay Action Radio Naboso, no? Salamat sa pamati ni Madam Ibonibot Serba. Kaya sa Germany kay Migota Eduardo de la Pasta mayo lang nga paurok-urok sa kay RJ Javier and family ara masay ka pa urok-urok ko. Sami ako gali bata ko nga si John Ray, happy birthday subong adlaw. Barangay Concepcion kag si John Paul kita nining Kooy. Tanan nga Britanya family, utami ako mo dira ni Migota Jing Britanya. Para dira nga pagpaurok-urok no. Mga miyembro sang Sandugangta Mamaylan City ka paurok-urok yun kami nagid kay Toto Joel Castillana alin kay Pritch Dichuso Hilado ang Panamyaw no si Toto Samuel Castillo Armita sang Valladolid gila tayo na mapakaisay daw sa Barangay Baliwagan Banwasang San Enrique hindi na ang Panamyaw kay Toto Samuel Castillo Armita. Mga security guards ang Palawan, napaurok-urok gid, especially dira sa Alihis branch. Alin kay Dapoy. Dira nga paurok-urok pamati sa Action Night Patrol Program. Kay Primota Edgar Marcelo Magbanwan family, happy listening ha. Kay Primota Edgar Marcelo Magbanwan family. Dara sa may Herbias 2 Subdivision Arlene Tolentino si Mark Lu ara mano paurok-urok kid dara ka pagpaurok-urok kay Primo Edgar Marcelo Magbanwa. Ayos, sige ang report na action Eddie Ramoso ginadulong siya sa
Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Bonbon ributa ta may gabi kay William Camarles sa kay Chati Montesa kag sa kay Loterio Roger kay pamilya Morfida sa barangay Punta Taytay. Ginatamya ka mo ni Migs Ninyo Morphy nga nagamonitor sa aton sininga pagpangalaga. Ayos! William Cabarles may gabi. Si Ramil Himotea para manawa. Monitor man sa ato. Check tayo ng report gikan sa ato correspondent. Lakas standby sa number 2. Action Roger Goteb. Report gikan sa may Cadiz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Roger Goteb. Line number 2 sa report. Jermaine gabi. Please kabihin. Yes, aksyon na may gabi sa itong aksyon sa aton sinika mga balita sa direct diri sa may syudad sa Cadiz kang iban pa kabansang norte nga may sa probinsya sa aton sinika area of responsibility sa syudad sa Cadiz may gimatulot ang Wyason Eric pero ang pagtigbuok sang amon diri nga mga active cases matapos na ito sugdan sa bahin sang City Assessor nga isa ka empleyado ang nag-positive pagkatapos Action Eric may isa na ka pastor nga ti empleyado man nalatnan nagpositive man siya nalatnan niya man ang nga amay kag Iloy nga pastor kag pastora nag-attend ini sa pasta meeting sa mga pastor kag nag-attend pagid sa anniversary man sa kasal sa isa pagid ka pastor at nagdamo og sinore kang lubrakon. Ang 11 ka mga active cases sa lantani nahimo na karon nga 25 kag naglambot na sa 166 ang ini nga mga nag-total nga nag-positive sa COVID-19 diri sa siyudad sa Cadiz. Ang pinakauli diri sa 21 anyos nga babayi nga nag-positive kag bag-o pagid ka nagbata sa tong tinalik na nga pitsa 11 pagka pitsa 12 nagwa ang iya sini nga result positive siya. So sa kay Dr. Maria Victoria Bañez sa porsyon sa katong sini nga interview. Muna guys, okay. Nadumduman ito ang isa ka government employee. So sa ang iyang bali na infect sa opisina ng kabilog. Unfortunately, may isa ka empleyado na wala na sinerlo sa isolation ng pulis sa Ilabalay. May pwede dinikanan ng mga senior citizen. Unfortunately, nalatnan maniling siya dinikanan ng iya gamay sa window. So, wala na mo na control, nakagwa, naka-attend anniversary, naka-meeting. Wala na kami kadala nga may assembly. Galang nga time may assembly. Galang isang factors, hindi lang diri sa Cadiz, hindi pa sa ibang LGU. So, if we only knew na wala kami rin papugkan, kasi sabi nga mga kampanya about social gathering, unlike ng iba na mga organization, nag-lisensya na sila yung mga book mayari kami ang mga select. Wala may naka-report sa amon, yung may meeting nga amon nag-lisay sa kalugar. So, amon na nga nagdako ang contact tracing sang Monday, may 99 kami, including na tagalang yung website kasi doon nga nagabot ng Sunday. Kung kagapon, 75 ang amon na swab. So, until now, palitan isang contact tracing kung doon sa binibala. So, para ma-swak din namin palan. Kaya sa budlay, makibot sa balagay ng gulpin man
nagdamudamo ng cluster sa mga clinic ng symptoms. So, ang pagpayag ni Pulis, ni Doktora Maria Victoria Ibanez, maglalagyan sa Eric, kasi daw kanabong yung katama sa ila, sila nga ginaswab naman subong, kaga contact tracing kwerte, tungod sang natabo ngayon nga pag-gwa sang isa ka empleyado rin sa kwane sa tawag sinikani ay gina-isolate siya punta ni galing kasi home quarantine. Pinaka-attend pa sa pastor's assembly kag sa anniversary man sa kasal sa isa paging kapastor. So tungod sina ate kapabot-abot naman ang IATF, local IATF namon diri sang result sa tong 91 tanan ka maging pa-swab likan kan kag 75 naman agin pang swab ban kahapon ulat-ulaton 3 to 5 days sabay pa nga mangin negative lang kay kung mag-positive naman ang mga close contact naman amo naman ang mga iga-swab test ang amo dire nga local IATF. Why man may baluan ni kundi nakuha sang nagbusong bala niyang virus sining 21 anyos nga taga Barangay Sunto. Ay gali. Nga tigitala siya sa tong pizza 7 sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic Malabor siya. Pero gin-transfer siya sa Cadiz City Hospital. Natabo sining ate gin swab test ini siya prior pa sa pizza sobra mo. Gusto pagka-pizza 11, nagbata siya. Pagka-pizza 12, nagwa ang result niya positive. Uy. So, ang pamangkot ng bata kung ano, kasi siyempre sa itong din swab test siya, ang bata arapat sa sulod sa iya sininga taguangkan, pagwa sa bata pizza 11, pagka-pizza 12 nagamot niya result, positive siya sa COVID-19. So, muna sa patient 166 diri sa may siyudad sa Cadiz, Action, Erica. Sa 166, ang local transmission sini 74, ang frontliners is 24, ang apor duha, ang apor gali 21, talaga may lokal nga nationwide Okay. Kagang yung LSI 37, ang returning overseas Filipino na polo action, Erica. So, dire sa aton pagtutok sa iban pa nga mga balita, may stabbing incident sa Gluntan sa may syudad ng Escalante. Sila mga hapon, gina-follow up naton kung bala na anong status sang biktima. Ang report nagapahayag Action Eric nga natabo ang insidente sining stabbing kag ang pagpanglabo kag pagbuno las 4:40 takna sinigida mga hapon Oktubre 14 sa may sitio Mukabog 1 Barangay Washington siyudad ng Escalante. Biktima gikilala kay Rolando Tigiwalo o kon Tigilo Ikanoy 49 anyos sa edad, may asawa kag residente man sa mga lugar. Ang sospitsado identified nga si Michael Amion Caminos, 31 anyos, kag residente man sa sining lugar o kung residente man sa sitio Mukabog 1, Barangay o Poblasyon sa siyudad ng Escalante. Kay sunod sa report nga buno o gilabo nga gibuno niya ang biktima. Kag nabatod sa kapulisan ang report mga alas 5 tak na sinigid na mga hapon kag nga nag-dispatch sa paagiman sa direktiba ni Police Major Helger Bispe sa alert team. Ang kapulisan kaya padulong sa amo nga area sa pagamot dito ate na ang isa ka team sa police nag-proceed na lang sa Vicente Gusilo District Hospital tungod nga gindalan na dito ang biktima. So wala diri na makuha pa naton ang mapahayag sa pulis kung bala ano ang medical status sa medical bulletin sa biktima nga si Rolando Tigilo. Okay, balik ka sa Action Radio Gutib na uto di sa ningalin niya Action Radio Philippine Standard Time alas 10:45 namin gabi dira sa kay Kwan kay Pastrana April
kay Gerard Garing nagamonitor sa ato kag Silicera Richard. Balik sa Sir Roger sa ato nga report na Jer, please come back. Yes, accelerate sa status man sa suspect kung bala dakop kung ba siya identified lang wala gid masyado na space sa information nga ito na baton. Pero aton lang ina-follow up accelerate. Kasi po sa natin nga balita, isa man ka patay nga lawas ng tao ang nasapuan sa higat sa Baybayon, sa bahin sang Sitio Busay, Barangay Old Poblacion sa amuman nga siyudad ng Escalante. Mga nauna takla sa hapon, siligid naman nga hapon. Ang biktima na kilala na nga si Noe Taglukop, 56 anyos ng edad. May asawa kag residente man sang Sitio Busay, Barangay Old Poblacion. Ang biktima na kita ini nga wala na sa kabuhi sa iya sila nga pump boat pero wala man din isang pilastra. Las dos kids kita na sang hapon, sige na mga hapon na baton man sang kapulisan ang information pagi sa ila sila nga radio base pagi sa tawag dan ilang ginkantuan ini nga persona dito. Tag naibaluan nga ini ang nagalutaw ang iya siya pambot nga siya sa kaya ginapatihan aksyoneric kay siya ang nalumos, nagalutaw siya sa tubig kagaraman sa iya siya nga pambot. So, ginawkisa pa sa kapulisan kung may foul play ang ini nga incidente. So, buwata, ma-follow up tayo na tanan-tanan kung ano ginag status ng mga kaso pero patay na sa masapuan ang ining 56 anyos kasi no way Taglokop sa may syudad ng Escalante. Mga balita na to, dire sa syudad sang Cadiz, kag sumugman sa syudad ng Escalante, norte gaman sa probinsya sang Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Gutim nag-report. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Aksyon! Salamat kita aksyon Roger Gote live report gikan sa syudad sang Cadiz. Ang balita ng aksyon Roger Gote. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa Aksyon Festival, Binamor, line number 2 sa report first. May gabi, please come in. Mayang gabi aksyoneri kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang Moises Padilla Police Station conduct sang operation against wanted person. Ang operation ginapamunuan ini ni Police Captain Randy Babor. Police Captain Randy Babor upod ang alert team sang station nag-serve sang warrant of arrest action Eric. Ang warrant of arrest serve sa isa ka persona nga ginakilala dire sa kay Junel Nabong Isiscar, 30 anyos ang edad, kag may asawa kag inisya pumuluyo sa barangay Makagahay, Moises Padilla, Negros Occidental. Ang warrant of arrest issue ini nga may criminal case number 6340 gin-issue sadtong August 10, 2020 dito sa RTC Branch 74 sang La Carlota City Action Eric kag ginpermahan kag ginpabanaog ini ni Honorable Mila Diap Camiso, presiding judge sang RTC Branch 74 kag ini ang suspect karon detain sa custodial facility sang
Moises Padilla, PNP. Dugang nga balita, Action Eric, padayon sa gihapon ang aton kapulisan diri sa siyudad sa La Carlota sa pagpamuno naman ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe. Naga house to house ini sila, Action Eric, sa pagpanghatag sa mga flyers against sa COVID-19 kag sa pagpahanomdom sa ginatawag nga Republic Act 9165 sa Dangerous Act 2002 Action Eric kag paibaluman sa pagpahanomdom sini sa social distancing kag pagsuksok sa face shield kag face mask kag proper hygiene. So ginahouse to house na lang sang aton mga katapos ang kapulisan agud to nga ang pumuluyo ma-remind sa gihapon sa himo sang kung ano pagahimuon nga magalikaw kag magaduging ini ang COVID-19 Action Eric kay hindi mo siguro ini ang kontra naton sa subong nga panlimpo kundi ang ining virus nga nagaupod sa hangin. So ginapanomdom sa aton kapulisan diri sa siyudad sa La Carlota nga maghalong gid sa tagsa ka adlaw. Hilabi na gid sini sang kapigaduhon gapanomduman sang aton kapulisan ang anti-crime Action Eric nga sa diin madata man ang pagsulod sang kinawatay sa tagsa kapuluyan. So ginapa-aware o kung ginapahalong ang tagsa kapumuluyo diri sa 14 ka barangay sa siyudad sang La Carlota, Action Eric. Amo ini ang aton nga nakuha nga information kag balita sa aton area of responsibility. Mayong kabilang sa kay Honorable Kapitan Chad Peria kag Honorable Kagawad Jofred Sapanta. Ang inyo ka-aksyon, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Action Percival Villamor. Ang report na Action Percival Villamor. Anton Plus Coffee Mix. Magabalik ang isang patutunan Action Light Patrol. When we come back, balik ang report ni Action Eddie Naboso pagkatapos lang sa ato sa importante nga mga pahibalo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask.
Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa ato paglakad mga kabidra sa kay Bernadette Lacson sa kay Apo lang sa handamanan kadiraman sa kay Tiny Bones Tapil. Ano dira nga paurok-urok sa kay Alex Montesa, sa kay James Nabarty Isto, Boyet Binas, sa kay Kurt Salas, sa kay Mami Elsa Berry, Brady Dilag, sa kay Toto Buknoy, Carbias 2 Subdivision, sa kay Arlene Tolentino siya. Ano dira nga pagpaurok-urok sa kay Luterio Roger, John Ray Amara, kag kay Charles Dominic Rama sang NHA Barangay Pahanokoy. Nagabi dira kay Charles Dominic Rama sa NHA 1 Barangay Pahanokoy. Balikan ta sa action din na boso sa Yesringa Balik Report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action na din sa Balik Report. Please come back. Asya na Eric Magapot Buwas Lao, si PNP Chief Camilo Scotland sa Police Regional Office 6. Sinugaya PRO 6 spokesperson and Colonel M. Malong. Ini ang unang kagayanan nga magabisita si Cascolan sa PRO 6 bilang tagpamuno na sa PNP. Dugang pasmat
sila sa aktibidad nga ginpreparar kay Kaskolan ang pagod sa pandemya. Hindi na makabisita si Kaskolan sa iban nga city police office and provincial offices dirman sa region size. Una ginrekomenda generic no nga magpaidal PCR swab testing ang gumalambong apang gin-wave ini ni Kaskolan kagid pahayag na hindi na kinahanglanan sa baylo ipatuman ang health protocol. Naibalon si Kaskolan nagserve nga Deputy Regional Director for Administration sa PRO6 sa tuig 2014. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa action. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Action! Night Patrol! We choose this, we no lose it. Love is never quiet. Salamat kay Nasyonal din na boss of the Riabet. Nakabukusa ka pablakat sa Aksyon Patrol program sa Webes nga edisyon. Maganda ko piniti para balik ini sa buwas, same time, same station. Ato sa lima patrol na unit reporter selection na nagpalakay kabay sa kay Aksyon Eden Amoso, Roger Gutib, Percival Villamor. Cry, all the tears in the world won't change your mind. Aksyon Papang Nixon Tama at pinito sa Patrol 2 Crosswind Patrol. News Center, Aksyon Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campanel. The IT Expert Action JM Baikin, Transmitter Control Tower sa Barangay Tulog Ciudad Sangbago, Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa mo Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang inyong ang Kurbana Action Light Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Rick Magbanwa, kasaring adios, amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa aksyon, Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.